Carousel type nga traffic scheme ipatuman sa Ungka flyover agud mapahagan-hagan ang kagutok sang trapiko samtang nagahilapit ang Dinagyang Festival. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Pagkatapos nga nagbisita si DPWH Secretary Manuel Bunoan sa Iloilo City agud usisaon ang sitwasyon sa Ungka flyover, wala sinigid rekomendar nga buksan ang proyekto sa light vehicle sa pagsaulog sang Dinagyang Festival. Apang mapatuman naman ang Public Safety and Transportation Management Office sang carousel traffic scheme sa lugar agud mapahagan-hagan ang pagbugat sang trapiko. Ang mga salakyan nga halin sa Iloilo City nga magaagi sa Ungka flyover pakadto sa Corazon Aquino Avenue, iga-extend ang U-turn slot kag left turn slot sa lugar. Ang mga pribado nga salakyan nga padulong sa Kabatuan, Haniway, Santa Barbara kag Pavia ang mahimo makalabay sa sulod sang isa ka subdivision lapos sa Banwas sang Pavia. Tahan kita naga-right turn. Although amo nagyapon sitwasyon dira subong, but of course makita ninyo dira medyo malapit-lapit lang ang U-turn slot so nagka-create gyapon sa congestion. Ini siya stretch out, then siparahon naton niya ang U-turn slot for light vehicles so kung mga gagmay nga salakyan kag ang mga long vehicles naton. Okay, mga long vehicles naton stretch out pag naton niya palaba parang hindi siya mag-upod kay balaan mo hindi ni siya ka U-turn isa lang ka pag maniobra no, so nagakuha pa ni siya sang few seconds para nga magmaniobra maka U-turn liwat no, so amo na obrahon naton in order nga ma-increase naton ang traffic flow dira sa area. Ginahulat na lang sang PSTMO ang barriers halin sa DPWH agud makadugang sang personnel sa lugar nga mag-aalalay sa trapiko. Mabatyagan na ang amat-amat nga pagutok sa mga dalan sa city proper area kasunod sang pagpahamtang sang judging area sa Dinagyang. Lauman sa mga motorista nga moderate to heavy traffic umpisa subong nga adlaw. Ilabi na nga may mga 4 ka judging areas sa Iloilo Provincial Capital, Iloilo Freedom Grandstand, Ledesma, Quezon kag Mapa Rizal. Mag-aumpisa naman ang road closure sa Miyerkules sang gabi sa intersection sang Valeria, Arsenal Street kag porsyon sang Soli Street, bangod diri ipahamtang ang mga kiosko sang Food Festival. Suno kay City Mayor Jerry Triñas, all systems go na ang Dinagyang Festival. May mga dinapit nga bisita ang ginapaabot sa syudad. Gina-expect kalin sa mga line-line embassies, 30 kabilog. From the Republic of Indonesia, 8. From Bangladesh, 1. From Sri Lanka, 1. From the Royal Thai Embassy, 4. From the Nigerian Embassy, 3. From the Norwegian Embassy, 3. From Hungary, 2. From Romania, 2. From Poland, 2. From Consul General of Japan, 2. From the US Consulate, 2. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.